Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasais 35. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa inyo sang Alexan. Laban sa sakit ng katawan, laban lang Alexan. Oras ginadulong sa inyo sang BioFlu. Pag 2 flu, BioFlu. Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalom nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Martes pitsa 10 na bulan sang Marso tuig 2020. Anano ang mga balita kag mga isyu para karon nga adlaw. Daw ginakulbaan na ang pungsod Pilipinas bangod may mga kumpirmado nga kaso sang coronavirus sa pungsod. Ti kahapon, mismo si Presidente Rodrigo Duterte nagpalayag, 4 ang nagdugang sa COVID-19 nga kaso sa Pilipinas. Laglabot sa kabilugan nga 24 sa pungsod amo ng rason nga may ara pag-untat klase didto sa NCR. Sa 14 pa, mabalik ang klase panilagan suno kay Presidente Duterte kon paano basi malubad kag magnubo gawa ang mga malatnan sining makalalaton nga kagaw kag makamamatay nga kagaw. Sa bilog nga kalibutan, ang narikod mga 3,600 na ang mga nagkalamatay. Ang pinakadamo, kumpirmado nga may ara ini sang ginatawag naton COVID-19, may nalatnan bala sang among balatian sagwa sang China. Sagwa sang China ang pinakadamo amo ang South Korea. May ara infected nga mga kaso 7,134. Hindi lahog-lahog ini. Ang balatian subong nagalapta nga kagaw sining corona nga ni. Masyado ka delikado na kay nangalapkap na siya sa halos bilog nga kalibutan. Ti sa aton gani di. Bisan ang aton presidente ginadilian na nga magkontak na. Wala na tanduganay. Pilote si Presidente Rodrigo Duterte sa nasiling tana porteman yay. Hindi ko yung mapunggan sang Presidential Security Group. Nya kung chimpo nga tawgo na ko sa Diyos, tiya mo na. Pero hindi ko yung mapunggan nga mga mustagi ko ya. Lagi na punggan siya nga magkontak bala. Ti siling sang presidente, kung chimpo ko na gid. Porte, no? Ti amonisbong kadelikado. Halong-halong kita. Kadamo sa mga kahiwatan ang wala madayon. Kadamo sa tipon-tipon nga mahimo i-postpone. No? Kinanglan man eh. Di wala takabalo kung di naghalalina mo. Ang mga pumuluyo, isa di na mo kumpirmado kung di na siya naghalin nga bahin sa kalibutan pagkatapos ma-entra lang siya sa tinipon-tipon. Di ba si madisgrasya kita. Likawan tanay. Budlay na. Baho. Kung malatnan kasning balatian, may lang yapon kung maulian ka. Di kung mahina ang immune system mo, labi naging kung may edad-edad ka na, disgrasya kagid. Amo na nga ang mga pamalatian na lisuna, tingala ko na sa pungsod China mo. Dumduman kong aton katigulangan sa una. Gambal gina sila. Siling nila, kon mangatsi ang mga pumuluyo sa China, ang bilog nga kalibutan, ginakataro.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:39. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalagnan. Size 43 na para sa kumpleto nga management sa inyo liver detox mag DTX 500. Ang DTX 500 may detoxifying compound ini nga nagatinlo sa inyo dugo kag atay. Ang mga panakot yabla mga phytochemical antioxidant pangontra sa nagaubag nga atay cancer kag iban pa nga pamalatian. Kung mataas ang blood sugar kag cholesterol gamit ka DTX 500. Kung may diabetes ka patok ang DTX 500. Himuan yung nga batasan adlaw-adlaw nga magamit sang DTX 500 para gid inyo sa inyo ikaayong lawas. Ang atay ta kuniko, ang dugo ta kuniko, tinluan sang DTX 500. So, ang ako niya suwestyon, adlaw-adlaw nga tanan kinahanglan maka DTX 500 kita. Ang DTX 500 mabakal na pagi sa online kag pwede ba deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph
o kung kalusugan yan, Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:44 na. Mahatag tanay respeto sa aton mga kababainan. Kay man Women's Month subong. Bulan subong sang mga kababainan. Kay madumduman ko sang una, sang nagapakigbato pa sang ila kinamatarong ang mga kababainan, porte man anagyan nila sinimo. Sa iban nga pungsod sang una, ang mga kababainan nakig-away gid para sa 8 oras nga trabaho. Ti nakuha gid sa mga kababainan. Kag sa una ti ang mga babae daw second class daw kan nubo bala sa pananaw naton kay daw nagaupod kita sa pila ka mga nasyon katulad sa pungsod sa Japan sa una nga ang babae pangkusina lang, pagkama lang, panglaba, bantay bata, daw wala kinamatarong bala sa matag-as nga mga trabaho. Pero napamatud-an subong nga ang kababainhan iya makatrabaho, makasarang sang trabaho sang lalaki. Lantawan niyo bala subong, ang mga babae may mga katapo kita sa kapulisan, bisan sa Philippine Army may babae, piloto may babae, manager sa mga public ag private ka kompanya may mga babae. Amo na siya ang ikasarang sa babae. Kung anong masarangan sa lalaki, masarangan man sa mga babae. Amo na nga nagarespeto kita. Ang equal bala na pagtanan kasi una ang lalaki daw superior gidya sang sa babae. Ting babae sumo kita nyo perting abilidad. Kung lantaon ta sa sports so sporty man, ang babae may basketballista man, ha? Sa tanan nga mga sports ga intram pati taekwondo volleyball kag iban pa. Ara ang mga babae may ikasarang. Sa una, ang lalaki lang daw pwede makadrive sa lakyan. Subong niya, makita mo, ang mga babae may mga salakyan kaila, ga-drive na sa mga salakyan. Ang buot silingon, dapat palariho. Ako upod ako dira kay kabudlive lang nga babae, kabigom lang nga daw, sulod balay, panghugas pinggan, batay bata, kag tanan-tanan, panglabada, kag iban pa. Subong lain ha. Amo na subong nga kinhanglan, ang lalaki kag babae, pariho lang. Wala blasang manubo nga daw second class yung babae sa lalaki. Tiyan mo na nga ang babae na ninguwa gid, ay porte man inagyan nga pudag-pudag sa dalan sa mga babae bro. Sa iban nga pungsod para makuha ang ila kinamatarong equal sa mga lalaki. Ti subong araw, kitao na ang abilidad sa babae, porte na. Nagapungko na sa mga mataas nga palangakuan kag may nag-agi na gani presidente sang pungsod Pilipinas si Cory Aquino. Amo na iya ang mga babae. So, congrats gid, saludo kita sa mga kababainan. Nga ang kababainan kabigo naton nga kung anong ikasarang naton masarangan man sang mga kababainan. So sa mga kababainan naton kabay pa, nga padayon ini, nga equal ang pagtamnanay sa sulod sang puluyan, sa sulod sang opisina, sa diin man nga bahin sang kalibutan. Mabuhay ka, mga kababainan. Sa Women's Month, kinatagaan naton igtalupangod ang mga kababainan. Plus, ang pagrespeto sa mga kababainan. Sa iban nga pong sotyo na, ang babae ginahimo lang sulugoon, no? Sakit man. Napamatudan nga ang ikasarang gali sa lalaki, masarangan man sang babae. Kisa sobra pa. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:49. Mabalik kami pagkatapos ini.
Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Reports, first portion. Aksyon Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huling. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Balita Evening Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 52 na. Oy, loan na. Nubo ang saka para sa chattel, ATM loan, business loan, salary loan, real estate mortgage, car or truck finance, GSIS pension loan, SSS pension loan, agricultural loan, parehas ang crop loans, tricycle loan, allotment loans, housing loans, parehas ang construction kag renovation. Diin ka makadto para nubo saka Pederlep Lending Corporation, aralang sa second floor Carmen Building, Lizares Avenue, Bacolod City. Para sa inyo kahapusan, nagbutang sila mga satellite nga opisina sa Door 104 XA Esteban Building, Galoga Tuslao Streets, Bacolod City. Iniblang Metro Lending Corporation, may ara man sa Corner Yongke sa Dalan Goria, La Carlota City. May ara man sa Dalan Mabini, Son Pordas Talisay City. So kung mag-loan ka, nga madasig magproseso sang inyo papilis, nubo kayong saka, Pederlep Lending Corporation ang katuan. Second floor Carmen Building, Lizares Avenue, Bacolod City. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 53 na. Kadasig sang inuras. Kahapon, monitor ako, si Vice Governor Jeffrey Ferrer nagpangabay. Pangabayon niya si Gobernador Lacson nga ipaiway anay ang panaad sa Negros bangod sa coronavirus. Pero, may ikog man siling ni Gobernador, ni Vice Gobernador Ferrer, depende naman sa Gobernador. Ano ang rasyonale sa likod sini? Siling sang Vice Gobernador, hindi sigurado kung dinagalin ang mga standby na kag mga lagaw-lagaw, libot-libot nas panaad site. May mo iban sa lain nga mga banwa, syudad, kag iban nga pungsod, mga turista, nga posible base. Wala man siya gasiling nga may ara, pero base bala. Kung mapaiway man lang, nga ipaiway anay kahiwatan, ipaiway ta. Pero, klaro nga ang gobernador, amo ang may say sini. Kung luyag ya padayunon, iya na iya sang gobernador. Pero may punto man no, ang vice gobernador,
Malukang panaada, pag-abot sa panaad festival, gutok na kayo, gagutok ang tao mo, daw hindi kakaagi. Tibangod sining coronavirus, hindi naton masiguro tuod mo. Kung sinong mangayaw di, sinong bisita di, sinong magabalo ka naman sa tao kung kaysa, may mga ara gidya, kisabla nga daw, kita ka mo to sang isa to nga biktima sang amo nga kagaw, manghamlet saya, mangumid saya. So, para sa akon ng vice-gobernador, may rason man. Galing sa nasiling na depende sa gobernador kung padayuno niya gid ang panaad festival. May kuntani kung gasarurot na ang corona, may mga nakita na nga tambal, pero subong niya gasaka ang kadamuon sang mga naapektuhan sining COVID-19. So, lantaon ta ang katapusan nga desisyon ni Gobernador Lacson. Tumano niyang pangabay sa vice-gobernador o kon ipostro, ipadayunon gid ang panaad festival. Kag sa mga pumuluyo sa bilog nga Negros ka mga bisita, depende na ina sa ila kung magadugok man sila sa among kahiwatan. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 6:56. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.
Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapas yung banwa, mapugaw nga hangin, nagadapyan na. Dos, Evergreen Herbal Capsule. Nagabulig tinlo, pabakod, nagabalansi sang sistema sa inyo lawas. Ang iyaslugan na sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Ang pito kasangkap gitingob sa isa ka kapsula. Dako mabulig sini sa pagpanubo sa blood sugar, bad cholesterol, uric acid, sobrang asin, hyperacidity. Inaibanan niya. Pero kung kulang ka vitamina, magnesium, calcium, potassium, zinc, dugangan niya. Amo ina ang ginatawag siya ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Amo ina ang Evergreen Herbal Capsule. Aprobado ini sang Food and Drug Administration. Mabakal sa tanan nga sanga sang Sincer Drug Store, Blanca Flor Drug Store Himamaylan, GBX Pharmacy Binalbagan, Floritis Drug Store sa Binalbagan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Last City 3, standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,